Sa Good Vibes, Bacolod Tay Tung High School Volleyball Team ang handa na para sa back-to-back championship sa Palarong Pambansa. All set na ang preparasyon sa Western Visayas Volleyball Team nga ginatiglawas sa Bacolod Tay Tung High School Thunderbolts para sa Palarong Pambansa sa Cebu City sa Hulyo 11 tubtob 15. Pagapangunahan sa ila best open spiker nga si Rose Vian Almendralejo, Team Captain Jothea Ramos, kaga rising star nga si Brianna ang Bacolod-based team. Nagapati si Team Manager Jose Montalvo nga paagi sa nagkakaigo nga pagpanghanda kag disiplina sa hampang liwat nga malapot sang team ang back-to-back championship sa national competition. Ang team ang makapito na kabeses nga nagkampiyon sa regional competition. Para kay Coach Ian Macariola, nangindako nga bulig sa exposure sa mga atleta, ang damlag nakuha nga silver medal sa ginpatigayon nga shaky sa Super League National Volleyball Championship sa ila pagpanghanda para sa palaro. This year may palaro. Next year may palaro na ng atin. Ang preparation is not overnight. Ang preparation is 1 year. After palaro na. Ang mapalaro na next year ang mga training. Yes, sir, nakaprepare dadaan yang para sa 2024 tayang liga nga palaro. All out na niya anytime ready na ito. Nga magampang sa palaro. Kaluyan, maka back-to-back championship ta sa palaro.